Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 7 tanan ang napatay sa masobra 200 ka mga sunog nga nagluntad sa Bacolod City sa 2025. Base sa record sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod City, 202 tanan ka mga sunog ang nagluntad sa Bacolod City sa bukos nga tuig sa 2025. Kalabanan diri structural nga mga sunog nga nagdangat sa 147 kag ang kalabanan nga ginhalinan, electrical ignition kag kandila. Nagdangat sa 33.4 million ang balor sang halit nga gindala sang kalayo sa amo nga mga sunog. Mas manubo ang kadamuon sang sunog sa 2025 kung ikumparar sa tuig 2024 nga naglabot sa 295. Nagdangat naman sa 57.3 billion pesos ang balor sang halit sang kalayo sa mga propiedad. Sunod sa kay Fire Inspector Jemery Tapiro, ang Deputy City Fire Marshal sa BFP sa Bacolod, kung nagdubo gid man ang numero, inibangon nga ginasulod na nila ang mga purok sa ila kampanya kontra sa sunog, kag sang 2024, isa man sa mga factor sa pagdamo sang insidente sang sunog amo ang El Nino phenomenon kung sa diin tuman ang kainiton nga nabatsyagan. Mas manubo ang numero sa insidente sang sunog sang 2025, pero nakarecord naman ang BFP sang 7 tanan ka mga napatay bangod sang sunog samtang isa lang sang 2024. Sa kadamuon naman sa nagkalasamaran, mas madamo naman sa 2025 nga may 16 samtang 14 ang nagkalasamaran bangod sang sunog sang 2024.